Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:05 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat maulanon nga hapon sa taran-taran naton nga mga ka-aksyon. Nagabundak ang ulan sa surad sa nga Bacolod sa saligid nga mga tirion. Action Reports After Edition. Tubtub sa tak ng alas 6. Inyo ka-aksyon na Marlon Herevaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Kung mabulubog now ang panahon dire sa Maya surad sa nga Bacolod, nagabaga naman kag mainit-init ang mga balita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Manugbaligya sang saging may sideline. Hindi lamang saging ginabaligya kundi may sideline. Baligya shabu. Una sa balita, una sa aksyon. Pasyang sila maka-aksyon baligya shabu. Paaman, saging. Sila malang bilis sa saging man? Ang bilis ang shabu maka-aksyon ng kilo. Minilyon ka pesos ang balor. By bust operations ngagin patigayon sang mga otoridad sang mga miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency Conpedeya. Sabang lamang hapon sa barangay Takuling, Bacolod, gramo-grabo na naman sang ginapatihan shabu ang na-recover. Una sa balita, una sa aksyon. SP nagpasar sa resolusyon nga nagapangabay sa BFP Bacolod sa opisyal nga resulta sa investigasyon sa sunog sa admin office sang NGC nagligad nga simana. Karkulo ko may nagaduda ni mo sa Senate natabo maka-aksyon nga sunog sa bahin sang NGC nagligad nga semana. Di mabalaan tani sa opisyal nga resulta sang investigasyon sang Bureau of Fire Protection. Samtang Emergency Operations Center Task Force sa Bacolod may panibag-ong nga pahibalo. CHO, City Health Office, hindi anay magbato no kon mag-akomodar sang pasyente nga nagabatsyag sang simptomas ng COVID-19 sugod sa Lunes. Atensyon ang alerto ay importante nga mabalaan ini sa Bacolod nun. Agod hindi kamo magsinala-sala. Ang rason sila para maprotektahan ang iban pa mga pasyente labi na ang mga nagabusong na hindi matabikan sang kagaw nga korona. Una sa balita, una sa aksyon. Ang siling ni City Administrator M. Ang nga Executive Director kaga Deputy for Administration man. Siling niya nabalaan nila sa ilang sa nga daily reports nga sama-sami ang nagabusong amo ang permi ginaigo sang COVID-19. Medyo makalalibog lamang ang galing kung nga amo ini ang katamo ganing hambal ni Ang. Masugudanon sila sa Philippine Obstetrics and Gynecologist Society sa sunod nga adlaw. Ang tuyo para pamangkuton kung anong ginalindan sila
Bot silingon, prone gali sa COVID-19 ang nagabusong. Hindi lamang ang mga tigulang kagabataan, kundi pati na ang nagabusong. Nga bala na muduhan diri makakson ang nagabusong sa City Health Office kon CHO. Bangod sila amoning permigli nga nagapakonsulta sa lying-in clinic sang CHO. Kesa nagaplano dira nga magpakonsulta mga kakson sa CHO sa Lunes. Ngita-ngita anay sang sayluhan nga konsultahan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang bakuludnon kag Negrosanon ginapa-alerto kag ginapahalong hindi lamang sa COVID-19 kundi pati na sa posible trahedya nga ginatugas sang pag-ulan kag pagbaskog sa hangin. Ang tarang kasahi sa trahedya hindi lamang abuhawi nga nagalaslas sa minapasok kalatrava kahapon. Ang ginabantayan ng subong kundi tanan nga kahalitan dala sang tig-ululan dapat bantayan agod nga kon masubalang nakaprepar sang maayo kag mapalayo kita sa disgrasya. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Provincial Incident Management Team kon PIMT pagi sa Provincial Health Office may panibag-o nga datos angot sa kadamuon sang COVID-19 cases sa nakalain-lain nga mga local government units o kon LGUs diri sa Negros Occidental. Ang COVID-19 free municipality makaksun kon maduduban. Unagid amo ang Don Salvador Benedicto galing pinalang kadlaw nagligad. Liwat naman nagbalik ang kaso sa ila. Suradula sa listahan bilang COVID-19 free municipality. Ang subalod sa listahan among Banwa sa Ginobaan ti na pabilin ina tubtub subong. Banwa sa Ginobaan COVID-19 free municipality sa Negros Occidental. Ginsundan sang Banwa sang San Enrique. Bot silingon maka-aksyon San Enrique kag Ginobaan amo subong ginakilala ginabansagan nga COVID-19 free municipality sa Negros Occidental. Bot silingon ang tanan nga mga tawo nga residente sa ilang sa nga lugar. Aginigo sang COVID-19 nag-alalayo na. Ang Banwa sang Tubuso nagligad nga adlaw maka-aksyon. COVID-19 free municipality man o galing kay sa latest nga dato sa record maka-aksyon ginpagawa sa mga hapon. May nagbalik naman, may 3 na naman ka-residente nila ang nagpositibo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sunod sang Kabankalan among number 1 na sa may pinakadamo na COVID cases sa mga LGU sa Negros Occidental. Among itong nagpadamo maka-aksyon ang areang kaso sa bahin sang relocation site sa Barangay 9, Kabankalan. May pila pa sila ka mga residente na apektado sa ginpatuman nga community lockdown. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, mga hotel sa lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine GCQ kag Modified GCQ o kon MGCQ pwede na nga liwat maka-operate sa full capacity hambal sang DOT. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Department of Transportation. Si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ngati sadto permini sa kabasita diri sa Bacolod sang waipa COVID-19. Si Puyat nagasiling nga ang desisyon nga liwat buksan sa 100% sa 100% operational capacity ang mga hotel. Ang mga depende gyapon sa hotel management kag compliance nga may safety guidelines. Kay siyempre kung ikaw bintang iya kag manager sang hotel, kung magbukas ka malanda kag balaan mo man, napigaw-pigaw pa kag hindi pa maka bawi maka-aksyon, hindi ka man magparisgo. Ang siling ni Puyat nga hindi napupuyat sa pagserbisyo sa ahensya sa turismo nga departamento, manapisan na ni si Puyat kay nakaagi magkita interview ni sa nabisita kita. Ako nabisita siya dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Hindi ni siya napupuyat sa pagserbisyo sa ahensya sa turismo nga departamento. Tumduman kong kanta, lirik sa kanta ni Freddy Aguilar ba? Napupuyat saka iisip sa'yo. Ano? Imapisan na ni si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Ang DOT magapagwa ambal ni Puyat magapagwa sang guidelines
para sa expanded operational capacity sang hotels. Kaya sa mga tag-iya ako nagadubala dala sang hotel, pension houses man, o kon mga inns. Kadaw na ibang guro nalawaan ng pila ka mga kwarto bla. Tiyamat amat na ang pamangkot dari magkakson kung ara pa lang mga trabahante nila. Kaya kadamo sa mga kakson na pangita man sang iban nga sailuhan. Dugay man pila makbulan nga daan ho. Nga nagsirang kadamaan nga mga hotel dari sa Bacolod City. Ano pag inibas sa rin nga balita mo nohon kung hindi kay talalupang doon na kasahi sa balita? Although nga mayara sang may pagkapatag sa kinampang nga balita ni Philippine Basketball Association o kon PBA nabutang na naman sa alang bangod sa COVID-19. Ang PBA nauntat ni sang bulan sang Marso mo, nagbalik lamang ini sa Oktubre 11 magkaksyon. Di pila palang kadlaw ho. Ang balita, may isa ka game official o kon referee nagpositibo sa virus. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya kung mag-referee ka, siyempre kontak po mga players. Nagpositibo, nagpa-swab test siya, nagligad nga October 19 sa Lunes laniho. Upo na sa mga napa-swab test ang 27 pagkaiban. Tiwe mabalaan de kung game officials man o kung mga players kaya man may protocol sila ginasunod Nagalilibog subong ang pinsar sa mga PBA game officials. Ilabi na ni PBA Commissioner Willie Marcial kung di nakuha sang sading game official kung referee ang virus. Bagod sa 3 ka beses nga pagpatest niya makaksyon, nasa nasiling na pagsulundan ini antes pagkasulod sa court. Ang court ginatawag na makaksyon nga bubble. Atong NBA bla, bubble mo ito panawag. Ang court makaksyon, 3 ka beses nga nagpa-test ining referee ni nag-negative man. Ang latest siya nag-positive sa. Hindi man sila pwede klagaw, hindi sila pwede kagwa kay restricted nisla. Di paano nga nag-positive ini mag-aksyon. Amo na nga daw galibog ang pinsar ni Marshall ho. Kita ko sa picture sang iya sining pagpa-interview sa mga hapon. Dindala na ining referee sa village o kon athlete village sa Tarlac para i-quarantine kag liwat kuwaan sang test sa mga adlaw. Nakuwaan na ni siguro. Ang una kag ikaduwa nga layer person amo naman nga nakakontak sini sang referee. Gina-isolate naman kag liwat man i-test sa October 24. Ano ang peligro diri? Ang PBA naguntat sa nasalinta hampang sang Marso, nagbalik lamang naglikay nga October 11. Pero ang venue isa na lamang makaksundra sa may Clark, Pampanga mo ng ginatuwag nga bubble. Ang nagalantaw dira iya mga official, coaches, players kag janitor lang. Ini manog punas blane sa ginatumbahan sa player. Siyempre kinalang nga trapuhan. Idanlog na sa kay bagol sa balhas sa mga players. Wala na makaksyon ang pwede dira nga maka sulod. Wala sang audience, wala man sang income siyempre. Ay sa una, kundi may entrance kwanto yan, mabiliran ka sa magsulod sa mga venues ng basketball PBA. So mga way audience, siyempre way man income. Pero need good nga padayuno ng hampang. Natingwaan nga mapadayon. Ang matabo maka-action, ang aktibidad para sa bisang swimming, gym, jogging, suspendido dira sa area sang Clark, Pampanga, sa bubble nga natawag. Sugod subong adlaw kay may disinfection nga himuon. Pero ang good news diri ay ang hinampang mapadayon niya. Ang lain lang ni makaksyon kung mayara sa player lang mag-positive. Ang player mo scorer sa inyo sa nga team just i-quarantine gid black adlaw gid na i-quarantine. So balantayan ang senaryo. Amo na kay base ang mga players nga mag-positibo. Adlaw-adlaw gini hampang sa PBA. Sa kada adlaw tag 2 kahampang maka-aksyon. Kay subong kahampang ang Northport na Batang Pier kag ang NLEG sa Road Warriors. Lonsay ni way pasang kadalagan. Way pa nagkaagi daog ining 2 ka mga nagahampang subong. Sige, 5:18. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Unahon ta hibalo maka-aksyon na kung ano ang sitwasyon sa sulad sa Bacolod Observation Report sa ato sa ringa patrol.
Sa siring maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon, grabe ginang paggagulpiada bundak sa nga ulan mo. May mga way pa alas 3, mga alas 2:30 guro to. Bumundak ang ulan diri sa may downtown area ho, kadamo gid sa nakita kita nga nagdinalagan kag nagkalabasa gid. So dugay na buo lang ang ulan. Sa Patrol with Action Eden na Bolso Action Eden mayong hapon please kabin. Maula noon nga panahon nga hapon Action Mar no, temprano kaya kaina nga nagalibot-libot nakita ta ng mga street lights Action Mar nga nagasiga niya kay ti amat-amat nga nagadulom. Hindi lang tungod sa oras, kundi pati man sa magalumon nga kalangitan. Ang palibot sa syudad sa Bacolod, overall, tulotawhay lang man Action Mar, para gini sa mga pluviophile. Pluviophile Action Mar, amo na siyang tawag sa sa isa ka persona nga namian sang ulan. Di tiyempo ginisang mga nagapulupangapi, kag nagkakaon-kaon batchoy, kuntani, galing ti ibangod subong nagapada ng COVID-19 pandemic, kag may mga pagsulunda ng aton health authorities, ang iba ti luto na lang aros kaldo sa ila tagsa ka mga panimalaya. Ti ang iba Action Mar, nagahingagaw man pa uli para hindi mabtan sang madamol gid nga ulan. Kay actually lapta-laptang pag-ulan diri sa syudad sa Bacolod, dito kay nasa Lacson na nalagpatan Action Mar nga nagduluotat ang ulan, pero paglambot ni namon sa may Hilado Street na dapet sa Lapos Burgos, nagbubo naman ang ulan. Pero ang iba naghingagaw gid pa uli para hindi mabtan gid Action Mar no, kaga malikawan nga magahilanat, especially ang aton ni bala mga ka-aksyon nga motor, naga-bike Action Mar, papauli man halin sa ilas ni nga ginatrabahuan. Notice sa pag-Action Mar, ay hanong kaginuot sa mga pasahero bala nga salakyan. Ngati kumo ga ulan, ang trapalo kon plastic nga tabon sina sa kilid ginapapanaog para syempre hindi mabasa ang pasahero. Pero ti sa sulod, may divider pagid sa tunga nga plastic bangod nga may pandemya, ang pasahero nagasuksok sang face mask, ang iban sa sulod sa salakyan nagasuksok man sang face shield. We understand pag panahog sang iban sa salakyan Action Mar, nagahapo-hapo galing kay kisa bala kun enclose pagid ang salakyan, ang iban niya nahadlok naman gani maginhawa kay basig ga paminsar nga ang kagaw ara lang nagalibot-libot dira sa sulod man sa ila. Pero may mga nakita man sa Action Mar nga sa pihak kagaulan, may mga bikers, especially dito sa area sang Sumag, ayon kaina nakita naton, mga nakapormada kag mga naka-uniform ginabala nga pang bike na ang dating bala Action Mar. Wala lang sa kabalo kung mapuli na to sila, kung may excursion pa o bago lang buwa sila balay. Pero reminders lang naton sa ila nga magalong-halong lang gid sa dalanon kung may tion da Action Mar no, nga damol gid bala gulpi, damol ang ulan. Zero vision or visibility ang dalanon, pero may iban nga drivers daan nga wala man bala pa sunaid kis gasigil lang nga patuwak padalagan ga kabasa man ang ara sa higad sang dalan. Worst is kabay pa Action Mar, wala lang sa may matabong, ang iban bala nga hindi ma-notice o kung makita, although ara ng higad sang dalan kag masagairan tunaan naman sang aksidente. Amo na kuno balila Action Mar mo nga ano man bala kahalong, pero kisang sugata o kung upod mo wala gahalong, amo ginang madarahig kagid kisa. Pero Action Mar no, halin nga sang aga nga pugtak-pugtak ang pag-ulan, wala kita sang may nalabayan gid man nga mga dalanon nga ginbaha iya diri sa palibot sang syudad, o kung nagsaka ang tubig, pasalamat kita dira. O galing gaiti subong tigpalauli na gid ya, nagabaha ang salakyan sa Dalan Lacson, especially Circumferential Road man Action Mar, lapos dito sa may barangay Mansilingan kag Takuling. Moderate tug heavy man ang dalagan sang trapiko sa Burgos Extension kag Dalan Lopez Haina Action Mar. Kag sige lang kay nagabulig man ang aton mga traffic enforcers no, ulan man o kun init, nagasulay sila Action Mar para makabulig man sa dalagan sang trapiko sa dalanon. Kaya ang iba naton ng mga traffic lights Action Mar, wala nagasiga o wala naga-work in it. Pa hindi sanay lang man pauna-una kung nudungan Action Mar mo kung sinong una nga taya dira sang ulo niya una sa labay sa mga intersection. Pero amo lang na ang reminders naman
nga maghalong-halong extra halong pagid sa sini nga panahon nga tig-ululan bangod nga ra gyapon si Pipito Action Mar no kagati patience lang gyud kag hingagaw pa uli ang aton sini nga action nga naga-bike man kaga naga-motorsiklo. Para naman sa complete nga management sa ining nga liver detox, mag DDX 500 sa kada adlaw kay ang DDX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra ini sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag DDX 500 capsules sa kada adlaw. Mas nami nga updan sa pag-inom sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kag nagapabakod sa aton immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB. Iberaboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay, sa ato sa live stream, naga-monitor sa sinigang nga materyon sa maulanon nga hapon, Rimar Gicano Halyazgo. Gubaya magsumar na monitor kami diri sa may sitio Lupa, Barangay Sag-ang La Castellana, Lord Gian Abante. Mayong hapon DJ Marlon, Lord Gian Abante, Rose Guevara, hi. Alex Montesa, Romel Hodeth de la Torre. Ayong hapon, greet ko lang family de la Torre, family Hodeth, kay tatay nga gapungko watching live kami di sa Barangay Bantayan, Kabankalan, araman si Love Liga Pasunting, gabaritor di sa may Qatar. Julius Castellanes, may hapon ang sumarlon kayo sa mga ka-riders, ride safe. Si Tomas Barunyola, good afternoon. Alex Monteza, Franklin Tiloheyo, good afternoon lang da kuno sa monitor lang ko sa live on Facebook. Neldy Realista, good PM. Rose Mancineros, great family Barangko kag family Mancineros, kag sa tanan nga staff sa Action Radio watching from Manila from Rose Mancineros. Pinky Zaldivar, araman si Ding Lihong, good PM Magsumar, ang baligya sa ging magsinggit amaniho hamalya. Syaging kamuda, syaging. Ginisiyang sa bukang syaging ko do. Mary Jane Nimenzo, watching right now, Circumferential Banga Active Mandalagan. Mary Jane Nimenzo, salamat. Alex Monteza, family Duran, Sandoña Juliana, subdivision sa family Ramirez sa Barangay Granada. Maraming salamat. Araman si Tercy Materna, mayong gabi sir, i-update new permit. Mayong gabi sir, kag sa update new permit. Salamat. Kay classmate naton Ruby Claro, good afternoon aksumaron Henawaya Hambalya. Kay classmate Ruby Claro sa taran-taran nga batch 93 sa nga Doña Luisa Medel National High School. Good evening. Zen Cabales, good afternoon. Good afternoon aksumarlon. Nice voice Zen Cabales Hambalya. Terry Siempron Yung, good evening aksumar. Araman si Virgie is all pinda. Live from Masilin Homes. Yes, Action Mar. Maghalong gid kita permi, God bless. Maribeth Bogan Siso, good PM. Minda namin Menda. Monitor kami diri sa Kawayan, Negros Occidental. Tamiyaw, Kulang. Taga-Kaliling Kawayan, si Margie, Rica, Ferek, Mariz, kag Aldrin, Action Mar. Salamat. Si Heaven, Jen Always, sir. Good afternoon. Salamat kid, Inday Blaza. Alex Fuentes. Happy rainy Wednesday sa imo. Salamat. Kenneth Valencia, Lani Mitokwa, Bert Heraposco Caraballo, good PM Magsamar, ari kami dari sa may hutudahan dumanan. Si Doves Surgs, okay. Si Eric Roa Asiado, monitor kami dari sa San Fernando, Pampanga. Tamya ko, Familia Asiado, Kuales Rojo, Magdato, Kanyada, Magsiko, mula si Kagkunanan family sa Barangay Pandanong Silos, Morsia. Jocelyn Libones Puho, Zet Alunan, watching from Hong Kong. Galiding ang kabankalan sa COVID infection. Manami ang performance ang taga San Enrique. Congrats maintain na nila sa Marlon sa sunod sang 2 bulan. Hambal ni Alex Montesa. Bantean tala na.
Jose Mong Caltorilla, si Rafael Caceres, Axumar, Kinit Kulang, Sani Viray, Vergara, Judith Viray, Tibar, sang Barangay Mabini, Kagagawad, Helen Lanaza, Lamayo sa Barangay 7, Victorias, Monitor, thanks God. Salamat. Lelebeth Malaka Pabilio, monitor ko di sa Barangay 31, tamiyaw lang kay Cap German Bolio Laza Jr. kag Gamala Family, God bless. Si Andrew Humanait, Saraman Andrew Humanitis, Monitor, si MJS Candido Heldore, good PM. Rose Guevara, Cecilia Oleyo, good afternoon, watching from Cebu. Si Toto Bea Jonathan, Helen Montaño, salamat. M. Esmeralda Dolido from Hong Kong. Si Aro Ortega, tamiyaw ko lang family, Minyada and Gonzales Corone, kag Ortega family, salamat. Sa maron daw ang mga dalanon, nagadanlog na naman, medyo double halong sa pagmaneho. Domingo Guan siya, araman si Celedonia Santillan, watching from La Carlota City. Ako, Maldita, good PM, Sir Marlon, salamat. Si Jen Obasesor, okay, salamat good. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Mga bro, kanami ang feelings kag ka-relaxing ginag isa katasa sang kape kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada mas nagarami
Alas 5:34, aber hibalo naton ang balita halin sa New Government Center o kon NGC. Kung maduduban nyo mag-aksyon, mayara sang portion dara sa NGC na nasunog. Di magsiling kita NGC, mag-aksyon na kapanagiyas sa mga tao. Kaya nasang gobyerno. Di ang mga tao mag-aksyon, may kinabatarong sa paghibalo kung nanugid ang ginalinan sang kalayo. Kag aso, basta may aso, may kalayo. Mayo man kay parang matuldukan mag-aksyon kung ano gidang ginalinan na ang nasunog ang pinaka-portion sang NGC nagligad gismana. Magin pasar nga resolution mag-aksyon ang ato sining sangguni ang panlungsod sa Bacolod aton hibalon detalye sang sining balita. Aksyon Radio City Hall Report. With Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon please kabin. Action Mars, subong nga hapon nagpasasang resolusyon ng sangguniang panglungsod sila sining virtual session nga nagapangabay sa Bureau of Fire Protection Bacolod sang kopya sang opisyal nga resulta sang investigation kon incident report ang sining nagluntad nga sunog sa admin office sa Bacolod Government Center nagligad nga October 14. Action Mars last week ang resolution ang gin-author ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga aprubahan sang konseho subong nga hapon, although may reaction mark ka mga whereas sang resolution ang ginpang amyendahan kag ginpang delete no may alam sang gamay nga pagligwat sa original nga draft sang resolution ni Councilor June Gamboa. Kaya yung palayag diri sa iban ka mga konsehal nagmando naman si Mayor Bing Lunardia sa investigation sa City Legal Office nga pangunahan ni Attorney Joselito Bayatan regarding sining nagluntad nga sunog. Pero sunog kay Councilor Gamboa, dapat ang Bureau of Fire Protection Bacolod amugid ang magpanguna bangod sila ang otoridad action mark. Nagapabor si Bacolod Councilor Israel Silanga sa sining resolution action mark nga nagpahayag sa virtual session nga para maklaro man ang natabo nga sunog kasunod nga may mga speculation nga nagagwa sa social media. Ang resolution ang address sa bagong Fire Marshal nga si Chief Inspector Rodel Ligaspi Action Park. Kung madumduman, si Mayor Bingya una nga nag-issue sang Memorandum number 14 nga nagamando kay Attorney Bayatan nga magpanguna sa investigasyon kag magsumeter sang report not later than ako hindi maglaba action mark sa Oktubre 23. Pamatian naton ang portion sang deliberation sang sangguniang panglungsod. This request basically is asking the Bureau of Fire for an incident report, official incident report. In fact, I even mentioned here that the copy of the paper should be attached in the submission of the incident report from the group. But then, Mr. Chair, there are a lot of speculations reading the papers as well as that in the social media. So, before we can actually even confirm or affirm, Mr. Chair, with regards to this fire incident, it is best for us as public officials, Mr. Chair, to be guided accordingly based on the official report given to us by no less than the Bureau of Fire. Action mark portion gid lamang sa nga palayaga ni Bacolod City Councilor Gamboa. Naglawig-lawig man ang ila sining talakayan sa sining resolution. Kay may mga terminology or mga term action marks sa whereas sang resolution ni Councilor June nga wala ginapaboran no sang pila ka mga membro sa sangguniang panglungsod. Pero ang bottom line diri is nagapangabay lang hatagan sila sang official report no kung anong nagluntad nga insidente sa October 14 aga no Miyerkules nga adlaw. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government sa action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Gusto ninyo balang Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, Ang Aksyon Radio Bacolod, amo na ang pinaka-importante, gid. Adlaw-adlaw pamati kamo sa mga programa sang Aksyon Radio Bacolod. Paano may baluan ang tagdaog? Sa kada adlaw mag-raffle sang mga tagdaog on air ang Aksyon Radio Bacolod. Mabatian nyo ya on air, live makakson ang pag-raffle, pag-gabot sang tagdaog, ang paglawag, ang pagtawag makakson. Siguraduhon nga nagabonitor sa Aksyon Radio Bacolod. Hibaloon ang programa sa oras sang pagtawag kag kilalahon man ang anchor o kon reporters sa Aksyon Radio Bacolod. Kung hindi magkasabat sa sulod sang 3 katawag, magabunot ang Aksyon Radio Bacolod sang panibag-o naman nga tagdaog. Paano bala makuha ang premyo? Ipadala ang 500 pesos nga cash. Pinaagi sa mga remittance center. Maklay makuha ang premyo. Isa kadlaw matapos malawagan kag makumpirmar ang entry. San o magsugod ang nagsugod ng raffle ha? Nagsugod na nagligyang Lunes, October 19. Damo na sa mga nagdaog mga kaaksyon. Kada adlaw 3 ka mga winners, 3 man kada tag 500 pesos. Ang ipanagdag sa Aksyon Radio Bacolod. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. La 5:41 mabalik kita pagkatapos gid lamang sa di. Ako si Adrian Dayo. Okay, second batch ang ato sa ning gamanitor sa live stream. Sa live stream, Chris Vilma Trias, good afternoon. Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon Aksomar. Kag sa tanang-tanang nga mga listeners ko, kag viewers, especially to Malaka family, stay safe always. Haraman si Apong Lagos, maayong hapon. Sir Marlon Patamyaw sa family Selos, ang barangay na Bulao, si Palay, kag familia Hanyola, sang 13 Imedia, Bago City. April Joy, Buena Flor, Gaston. Maulanong nga hapon, okay. Ile Escalera, monitor kami ni Mrs. Ko Charity sa Tangob sa Matahom. Si Ile Escalera. Evelyn Nepomuceno, mayong hapon ang Sumarlon, keep safe everyone. Salamat, Gid. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan
sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa Dogang nga balita with Aksyon Eden Abos. Aksyon Eden, sa balik ka report, please come in. Aksyon na Buluban sa 2 gramos kung 15,000 ka pesos na balor sa nilasuspetson siya buwang nagtaunaman sa manubaligya sang saging sa bypass operation nga ginpatigan sa PIDEA sininga hapon sa Purok Hardin, Barangay Tapuling, Syudad sang Bacolod. Ginkilala ni PIDEA Agent Mambo na dagpan kay Ronel Cartel, residente man sang nasambit nga lugar. Sunod kay Agent Mambo, matapos sa makabaton sang reklamo sa mga pumuluyo ang sa ginaligar maklanay sang droga sa nagakatabo sa balay ni Cartel. Rason nga duha ka semana sila nagpatigayon ng surveillance. Dito pa may mga patsesyon man nga nagakatabo sa ila puloy-an kon kaisa kag sa karon dalon sa PDEA Region 6 Holding Facility si Cartel. Bangod wala na nagabaton sa mga persona nga bag-o na dagpara mga police stations diri sa syudad bilang safety precaution sa tunga sa nagapadayon man nga pandemya. Sa sininga panahon, importante man ang ikayong lawas. Agad balikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santo Plus Gold
Balita halin sa patrol ang caption ni Aksyon Ida Naboto. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga high blood sa mga diabetic aton mo sa mga na-recommend. Simbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Last but sa ato sa pag-acknowledge sa ato sa live stream. Evelyn Ipomuceno, keep safe ko no. Ana Lee Elizalde mayong hapon. Bambi Serrano Defensor mayong gabi. Watch live kami di sa East Home 3. Barangay Estefania Defensor Family. God bless. Salamat kid. Simbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado,
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan. Malabutan tutok karon sa action firing line las 7 tabdo na sa 9 ang gabi with the action Art Tayhopon. Si Bambi Serrano Defensor watching live kami diri sa East Home. Okay, salamat gid. Action reports after the edition magbalik na naman buwas. Sunod na action balita evening edition with action Dale Salazar kag action Anna Defensor. Sa mga balita na lokal, balita nasional, international, kag iban pa, magasunod na dugay-dugay. Ako naman action na Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.